Visio. Ang Visio yung may D3. Mga butika. May family history ba na kamuusong diabetes? Mag-DTX 500 ka! Mataas ba na ang imo blood sugar? Mag-DTX 500 ka na! Ang DTX 500 ang may powerful compounds nga nagapanubos ang imo blood sugar. DTX 500 garantisado, epektibo, para mismo. DTX 500 nagapalandulong bala ang imo panulukan. Magalingin bala ang imo nga ulo. Masami nagkapangihi. Masami ginauhaw. Kasi may diabetes ka na. Mag-DTX 500 na! Ang DTX 500 may powerful compounds nga nagapanubos ang imo blood sugar. DTX 500 garantisado. DTX 500 DTX Coffee Mix. Eric Ledismas, mataas ang akon nga sugar na batian ko ang DTX Coffee Mix nga bulong gali ini nga kape. Hintilawan ko man nagpagsik ang akon nga lawas kag nagnubo ang akon sugar kay mayara ini gali nga sang ang palaya extra. DTX Coffee Mix. Mabaka mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Mayra, permilang butod akon siya, nabatian ko sa radyo ang DTX Coffee Mix. Tistingan ko man, nagnami gid ang akon pamatya, regular ang akon pagpamuhi, wala sang hangin ang akon siyan. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mabaka mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Ako si Anika, layan ko mangi kay gali may UTI ko. Ang tiya ko naghambal, try ko ang may TC, 1 capsule 3 times a day. 1 a week lang, nag-ayo ng UTI ko. Salamat sa may TC, epektibo. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Mugali si Bibi, masami ko bina-allergy. Iski magwa lang ko kag mahanginan, damo rin pula-pula sa likod ko kasabot ko. Pero sa pagsugod ko inom sa Mighty C, grabing epekto, inuras lang, nadula na dayo ng ako ni allergy. Mighty C. Mabaka sa mga butika. K5. News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Isip ang inyong oras sa Pilipinas, alas 7:50. Ang oras, builog na iradulong sa inyo sa karuan sa klinika DTX 500, The Superior Antioxidant. Builog man yung iradulong sa inyo sa karuan sa klinika D3 Bio, The Antiviral and Antibacterial Specialist. Kahag sumuman, ginadulong sa inyo sa karuan sa Mighty C, The Alkaline Base nga Vitamin C, Extend Food Supplement for Men, kahag sa klinika DTX Coffee Mix. Nakakape ka na, nakadetox ka pa. You better watch out, you better not cry, better not pout, I'm telling you why. Santa Claus is coming to town. Ho, ho, ho! Merry Christmas! Advance Merry Christmas sa inyo tanan-tanan sa aton nga mga pinalangga nga mga tagpalamati. 63 na lang kaadlaw, Pasko na! K5 Night Watch. K5 Night Watch. Programa nga magahatag sang pinakaulihi nga mga balita kag manghitabo sa tion sang kagabihon. K5 Night Watch. Night Watch. Ang inyo tagabantay sa tagsa kagabi kag karon ang inyo anchorman kag K5 June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. Night Watch. K5 Night Watch. June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Night Watch. K5 Night Watch. June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Night Watch. Sa liwat, may gabi sa aton tanan-tanan nga mga pinalangga nga mga tagpalamati. May gabi sa bilog nga Western Visayas. May gabi sa aton nga makauturan sa 180 ka mga barangay. Siling aton syudad sa 7 tanan ka mga distrito. Sa mga taga-distrito sang Lapos, Lapas, Harong, Mandrio, Molo, Arevalo City proper. Kag sa aton man tanan nga mga tagpalamati sa 42 ka mga banwa. Kag isa ka Componi City sa bilog nga probinsya sang Iloilo. Kag sa mga kaiping man nga mga kaprobinsyahanan, siling aton pinalanggang probinsya. Sa mga taga-probinsya sa Guimaras, Negros Occidental, Kapisaklan, kag Antique. Sa mga taga-Romblon, Ormoc, kag Masbate. Lakip na sa mga taga-isla sang Palawan, Mindanao, Cebu Island. Kag sa kutob sa malabutan sang aton nga pagwaragwag.
sa inyo tanan mga ka K5 mayong gabi na kag welcome na diri sa aton nga pagpangalagad sa paratuntunan K5 Night Watch. K5 Night Watch. June Alojado Kapulo. K5 Night Watch. Sa kinandan mga ka K5 diri sa aton nga pagpangalagad liwat kita nga magatalakay na sang pila ka madlagko nga mga issues. Mga top stories of the day sang balita lokal, nasyonal kag international. Mga mainit-init ka nagabalingaso nga mga issues nga aton pagatalakayon para sa subong nga gabi diri sa aton nga pagpangalagad. Sa kinandan mangin kaupon man aton karon nga mga balita na kag information nagikan sa aton nga mga ka K5 patrol reporters. May kang tanan sa ilang natipon na nga mga balita sa sulod sang 24 oras. Pun naton sa patrol sa karon ka K5 Kim Kaluyo kag ka K5 Aaron Lloyd Rifoyo. Samtang man kaupon naton karon ang pilaman ka mga balita impormasyon nagikan sa iban pa naton nga mga ka K5 reporters. Upod naton si ka K5 Jenny Kauyuna nagikan sa Iloilo City Hall. Sa Provincial Capitol upod naman naton si ka K5 Alex Escalante kag mga balita man kag information nagikan naman sa kay ka K5 Karen Badilla. Kinandan po naton diri sa News Center mga balita nasyonal kag balita international. Pod naton si ka K5 Sunny Punay and ka K5 Aliera Joy Api. Kinandan po naton diri sa technical side ka K5 Andre Lapastura. Ako naman ang inyo ka K5 June Alojado Kapulo. Welcome gid sa inyo tanan-tanan diri sa aton nga pagpangalagad. I'm sorry I'm late. Kinsagi sa aton nga mga pinalangga nga mga tagparamating nga late ako nag-start tas programa. Hello kamo mga gamay nga mga technical problema. Mga ka K5 medyo nag-delay gawang ato sila nga pag-start. Dili sa ato sila nga pagpangalagad. Supposedly we about to start at 7:30 in the evening mga ka K5. Pero medyo nag-delay gamay. That's why bago na tayo nag-start. Pero anyway, salamat sa aton nga mga followers kay pag sugod naton ga sinagana kamo dayon. Para kamo dayon nga nagalantaw ilabi na sa ato sila nga mga followers nga nagalantaw na sa Facebook page sang K5 News FM Iloilo 88.7 mga ka K5 and sa aton sining nakakuan no naka-cross post sa aton sining June Kapulot News Live. Sa duwa naton ka mga Facebook page. Kuan na kamo da, message na kamo da or padala kamo sa comment kamo da sa comment section. Mga ka K5 no sang inang ato sining comment section pero kung mag-comment kamo ti hindi man kamo magkalipat. Like, share and follow. Most especially ang follow gid no K5 Andre no. Like, share and follow. Sa aton sining Facebook page ang K5 News FM Iloilo 88.7. Kag kun basi kun makachamba pwede man yung dalahigon follow ang June Kapulot News Live. Para nga makakuan man tama duro dalahig man tablay kalainin. Sige. Maulanon nga gabi sa aton nga mga pinalangga nga mga tagpalamati. Gabu ang ulan sa sining mga tinion sa ato sining nga palibot. That's why mga ka K5 unahon tagaro K5 Andre ang aton nga kuanay, ang aton nga pag-asa. Lan taon tang pag-asa ta kung may paglaom pa. Araw gabinubo naman ang ulan no. Gabundak ang ulan, okay na magbundak ang ulan na basta wala naguob. Maria Ihunis tigarapon ni Santissima. Naguob tistingi pabla karon. Kay hakwaton tagay kay ilampo sa taludtod sang mga korap nga mga taga DPWH kag mga politiko. Iyagid bla. Di na magdaguob ba? Todo lang nga ulanda, bubo ulanda, bisan na isa pa ka langit nga ulan ang inyo nga bubo da. Basta wala lang daguob kag kilat. Kay kontra gid namon ang daguob kag kilat. Ay ngamon nga transmitter din. Ngamon nga tower di pirmi lang gina labay-labayan kag gina-idolize siya ginapangasawa guro ni kakilat ngamon nga kwan. Ngamon nga tower di ginapangasawa kakilat. At that's why mga ka K5 nga inang hindi lang kami gusto sang kilat kag daguob. Bubuing nga ulanda. May problema sa amon. Kaya ari man kami diya sa pinakataas diya. Ari kami sa 4th floor diyo sang inang Swan Building diri sa may dalan sang Komisyon Sibil. Ari di amon nga istasyon. Ari kami sa pinakamataas di sa pinakababaw gid 4th floor.
Mga ka-K5. Sa sini nga mga tinion, check na ton ang latest weather report nagikan sa Cebu. Cebu. Ano nang Cebu sa babaw? Because ano naman sa ilo na si Engineer First Rubin sa Cebu. Magaling yapon sa Iloilo. Ato si K5 nga weather forecaster sang Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration or pag-asa mga ka-K5. Kamusta na ton latest weather report? Kabuulan dito subong sa palibot sa syudad sing Iloilo. May bagyo naman ta, may low pressure area kung anong weather disturbance. Check naton latest weather report nagikan sa aton nga pag-asa Iloilo. Put naton karon si Engineer First Rubin. Engineer First Rubin sa latest weather report. Good evening and go ahead, sir. Yes, may gabi sa tanan. Sa aton nga latest analysis, ang aton gin-monitor gina nga bagyo nga si bagyong siya bilang sa low pressure area. Kaya karon wala man sa epekto dito sa aton nga Western Visayas. Intertropical convergence zone nag-apekto sa Mindanao, Palawan, sa Western Visayas, sa mga sistema, ito dito sa Western Visayas, mag-alumon ang kalamtan, may sabong sa mga pagulan pag-iat palagpuog sa dakong nabahin sa aton nga region. Kinatutog sa sarangan na hangin halin sa amingan silangan na among babaw sa Western Visayas, hindi makanay sa sarangan aton makapagbalot sa kagyatan. Aton nga temperatura 25 to 30 degrees centigrado, adlaw nagsunod alas 5:29 sa ang hapon nagtakbo sa alas 5:40 sang kaagahon. Amo niya sa latest weather update sa libre pag-asa Iloilo, so ibig madamog salamat. Hello, Engineer Ferds. Yes, sir. Ang bagyo, ano ganing bagyo to, Engineer Ferds, ang nag-turn into low pressure area na lang? Si Salome, sir. Si Salome, why naman sa Philippine Area of Responsibility ang bagyo, no? Subong low pressure area na lang siya. Yes, LPA na lang, pero ra pa sa sulod sang PAR. Pero ginalantaw na ito, posible mag-lusaw sa sunod 24 oras. Okay. So, pero wala niya epekto diri sa aton sa Western Visayas? Yes, sir. Wala epekto. How about ning magabunok nga ulan subong? Ano ni sa resulta sa ano ni? Intertropical convergence. Si ITCZ gali. Anyway, salamat kid Engineer First Rubin sa information kag mayong gabi gid sa liwat. Thank you, sir. Salamat mga gabista na. K5 News FM Hampion Report. Mga ka-K5, inang si Engineer First Rubin sang Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration. Ngalan sa pag-asa, no? Dumamon sila sang PHIVOX. Sang una kay Pabandring PHIVOX ni PhilBox panawag na sinisang naman hindi bla. PhilBox. Subong PHIVOX. Ano ganing kuan ano gani ang meaning sang anong kuan sang PHIVOX man. Philippine ano gani ang PHIVOX. Philippine Institute of Volcanology of Seismology Volcanology and Seismology. Muna gilinam nun. Philip, sang grade 1 ko, nadumduman ko na mo. Grade 1 ka pa na ginatudlo, hindi Black K5 Andre. Grade 1 ka pa na sa guna, ginatudlo na mo. Galing sang nagatudlo sa guna nga akong maestra sa science. Ang sang party sa sa PHIVOX. Ato ko sa piyak nga ato ko sa may piyak nga kwarto nagasiding sa piyak nga bintana. Ngagin bakol ko sa ngakon nga maestro. Joke lang. PHIVOX ang galing na PHIVOX, so Philippine Institute of Volcanologists and Seismologists. Ang nagaling PHIVOX. Mga ka-K5. Ang ining pagbubo sang ulan mga ka-K5 paibalo sa inyo tanan-tanan sa aton nga mga pinalangga nga mga tagparamati. Ini siya ang resulta sang ITCZ or ginatawag naton nga Intertropical Converging Zone, no? Mga ka-K5. That's why sa ato sini nga mga pinalangga nga mga tagparamati, sa ato sini nga mga kauturan ining pagbubo sang ulan wala ini sang nagakaulugan mayara kita nga bagyo bisan LPA ganing LPA nato nara sa sulod sang PAR pero malayo nagatama no dito na sa mga area mga ka-K5 sang extreme extreme zone ano guwa na sa sa
Manog guha na sa sa Pilipinas within 24 hours. LPA, low pressure area. Pero bagyo ni siya. Bagyo nga si Salome mga ka-K5. Pero sa linsang pagsulod dyan sa par na to, nangin bagyo sa nga si Salome. Pero ara sa extreme northern Luzon. Then nagsaka sa sibabaw kanaghimo na siya nga LPO kon low pressure area. Then wala naman epekto sa ato pero ining perte nga bubo sang ulan mga K5. Igo ini siya mga K5 sang intertropical converging zone kon ITCZ mga K5. Gani standby kamo kay dugay i-check naton sitwasyon sa palibot sang syudad. Upol sa aton nga patrol kay grabing bubo sang ulan. Ilaban-laban may mareklamo naman isang baha. Erte naman anyway mga ka-K5, damo kita sa mga dalagko nga mga balita kay informasyon nga pagkatalakayon sa subong nga adlaw. Diri sa aton nga pagpangarar standby kamo kay may follow-up report kita may kang tanan sa sining kontrobersyal nga balita sang Uton National High School nga mga may-ara nga maestro dira nga ginreklamo mga ka-K5 nga nagapanghurikap sang mga kabataan nga mga kalalakinhan. Mga kun babae bata mo nga eskwela sa may Uton National High School safe na safe. Okay 500. Kung babae, bata mo gi-eskwela sa may Uton National High School, safe na safe. Pero kung lalaki, bata mo, labi na gid ko mga medyo gapuhon, medyo tisoyon, labi na gid ko ng mga pormada, kaga mga lawas na kang mga muaks nila K500, mga muamo sa aton muaks, laban-laban daw delikado gida sa delikado sa Uton National High School. Kaya gina-target pirmiya sang mga agi nga mga sang agi kuno nga maestroda siya man lang isa hindi mga galino sang agi pero da mati tada may ara pa kuno iban hindi lang kay isa kuno mga ka-K5 no nga agi maestrong nagapang racket da sa mga kabataan dang mga nagapang hurikap sa mga kabataan da malain lang kay hindi lang kay hurikap kundi suno sa report may ara pa nga chupipang. Kon ang term mga ka-K5 sing iban may ara nga bimbang inaya chupipang kalainin. Kung may ara nga bimbang may ara man nga chupipang. Masakit sinidiri mga ka-K5 nga daw drag ginalapnagon niya sa may area sang banwa sang Utonaw labi na gid sa may Uton National High School. Kay man may mga report kita kay informasyon madumduman nyo sa latest nga report sang aton sining Commission on Population kag sang ato sining Department of Health ilabi na gid mga K5 ang sa age mga K5 monitoring nagapakita nga ang banwa sang Uton sa bilog nga probinsya kag bilog nga Western Visayas mas especially diri sa probinsya sang Iloilo ang pinaka number 1 mga K5 sa nga banwa nga daw grabe ang kaso sang inang acquired immunodeficiency syndrome o kon AIDS virus mga ka-K5 or yes no daw ara gid kuno ga lapnag sa may banwa sang Uton te report mga ka-K5 masupog gid ang mga agi kag mga sinong mga kwan masupog mga agi da sa may banwa sang Utonaw base kun mga akig na magkamusakon mambalik kamo gina-generalize mo naman yon na mahuyan naman ang banwa. But the point is mga K5 no kung sino lang maigo da mo na ang iban daya nga mga agi nga mga maayo man yati way manamon way man nalabot da mga K5 so kuano tanakaron standby kamo kay may follow up report kita may informasyon kita nga nabaton mga K5 latest nga balita nga ang mga cellphone sang mga kabataan dira sa may Uton National High School report nga gina-inspeksyon kuno sang mga manunudlo kag ginalantaw ang ilang nga mga screenshots. This is another violation. K5, this is a human rights violation. Kag data privacy act violation. Kaya ngimo sila mga K5 nga cellphone kay imo ginapanagiyahan sa pribado mga K5 nung ka nga piliton mo imo nga buksan ng ilang mga cellphone kag lantawon da kun ano mga screenshot da kun ano mga sa Facebook nila da. Mga K5 daw mo ni report nato nga nabaton. May managaguluwa pa nga balita nga ginapahanting nila kung sino to ang post. K500 kung sino kuno nagpost adto bala sang reklamo nga isa gid ka kuan bla to isa ka paragraph to bala nga gin-post siya bla. Ginahanting nila kung sa diin subong ga star. Mga K5. So gani standby kamo. Estudyante na karon diri sa ato sining pagpangalagad mga K5.
diri lamang sa K5 Night Watch. Samtang sa iban pagid nga mga balita, standby ka mo dugay-dugay check tang patrola, standby anay K5 Kema, headlines lang ko gamay. Si Congresswoman Jamjam Barunda upod sa mga department heads o kon sa mga nakalain-lain nga mga national inang head office katulad sang Department of Public Works and Highways City Engineering Office or City District Engineering Office, maka K5 upod sa DILG, upod sa NEDA, upod sa DNR kag sa housing ang nagpatigayon sang ginatawag naton nga people's meeting. Nagpatawag sang tiguluhan nila ini nga people's meeting. Ini mga ka-K5 ay gintambungan sang tanan halos kalabanan. Diri ini ginhimo anay sa may distrito sang Haro. Damateko per district ini ang ginapatawag mga ka-K5 nga people's meeting nga ginpamunuan ni Congresswoman Jamjam Barunda. Ini mga ka-K5 agod nga maghinun-anon kag mag-report kag mag-ihibalo sang tanan nga mga problema sa mga pumuluyo sa barangay. So ang ginuna nga ginhimo, ang una nga ginpatigayunan sa sining people's meeting, amo mga ka-K5 ang District of Haro. Gintambugan sang pila ka mga barangay officials, mga representatives halin sa mga kabarangayan para nga mahibaluan kung ano ang mga problema mga ka-K5 diri sa bilog nga Haro District, ilabi kag labaw sa tanan ang baha. So kag dason dala ang tanan nga mga nagkalalain nga mga department heads or hindi gani mga directors sa nagkalalain nga mga departamento sang gobyerno sa nasyonal, mga pariyo sa mga ginpanglawag naton, agod nga amo ang magahatag sang report kag magahatag sang kasulbaran sa mga yamo kag reklamo sang aton nga mga pumuluyo sa barangay. Amo na siya ang ginasiling naton nga matutuod nga serbisyo, hindi wakal kundi trabaho nga ra nagatupa, gatubang sa tawo, hindi kay pasibangod nga wala man gani sang may barasihan. Mga ka-K5, istoryahan ta nagkaroon na diri sa ato siling nga pagpangalagad diri lamang sa K5 Night Watch. And Councilor Nini Diraliana kag Councilor Sien Marie Babilog nagapabati-bati anay mga ka-K5 K5 Andre. Gapabati-bati ay sila nga duha sa Facebook. Sa social media. Hambal ni Councilor Nini Diraliana siya lawlaw abi siya imo nga kwan, lawlaw abi imo nga ordinansa. Sabat ni Sien Marie Mabilog. Siling niya, paano mo mahambal nga lawlaw? Niya kaysa pagamatuod lang. Siya daway man sila sa way pa man na siya mapasar ang ordinansa. Ang problema kay nagkapasar kasi ordinansa, naghimo ko sa ordinansa, bala mo naging nga may ara na maintla ka pa. Way pa gani maplastar, way pa gani sa mayo. Kung natuman na kag nahimo na ordinansa, dito ka mahambal nga lawlaw. Wala nagakahulugan nga kung ikaw naghimo sa ordinansa, ikaw na pinakamaalam. Kay ang City Council, ang concern sang City Council, ang ordinansa ginapasar inasang tanan nga mga konsyal, hindi sang isa lang katawo. Hambal ni Councilor Sien Marie Mabilog. Damay buot pa si Councilor Sien Marie Mabilog kay Nini Diraliana. Ang mga siling bala nga bago ka lang mga ka-K5 nagpungko sa City Council dahil mo ka pinasikat nga way ka man sa inog pasikat lang. Storyahan ta karon mga ka-K5 diri sa ato siling nga pagpangalagad diri lamang sa K5 Night Watch. Ibot ko sa nag-uubaw imay